Sa number 2, lalaki nga ginaligar nagtuyo mangawat nabugtawan kag nabuno sang tagbalay. Patay! Yari ang report. Ginpulihan kastigo kag ginlabo ang 35 anyos nga si Ernesto Vallejo matapos mabugtawan sa mga tagbalay sa Taal Street sa Barangay Villamonte sa Bacolod nga nagapangabukay sa sulod sang ila balay mga pasado las 4 kaina sang kaagahon. Suno kay Police Major Jun Ray Batadlan, hepe sang Police Station 4, ang suspect agin kastigo sang duha ka mga kabataan kag sang ila amay nga si Quintin Limbaga. Pero nakakuha ini sang kutsilyo kag nabuno ang amay siya sini nga kamot. Nakakuha man sang katanang amay kay ginbuno man sa suspect nga nangin kabangdanan sa iya kamatayon. Wala pa gid naayawan ng ang suspect, nakakita sa sang sundang kitchen knife. Amo to hanaon niya naman bunon ang amay. Amo to na nabunan niya gid. Do kaduwa ya nabunan sa kilid. Nasagang sang isa ka kamot. Ano lang to, swerte to kay habol ang kutsilyo. Wala. Sa pagpangusisa pa sang kapulisan, ginasuspetsuhan man sa pamilya Limbaga nga ang suspect man ang nangawat sa ila tiyangge sang nagliligan nga si Mana. Nagdesisyon naman ang pamilya sang suspect nga hindi magpasakas ang kaso angot sa natabo. Wala naman nagpabiling istorya ang pamilya nga ma-file man sila complaint against sa duwa ka biktima. So hindi naman to sila magpa-autopsy gani. Suno lang niya sa sa pananaysayon sa mga pumuluyo daang muna daang pangawat sa ila area. Wala man wala ta sang formal complaint nga iya kaso is last 2019 pa. Okay. Paglapas sa PD 1602 or anti-illegal gambling. Sa karon nagapabilin niya ginabulong sa ospital ang amay nga Limbaga kag ang iya 19 anyos nga anak nga nasamaran sa ulo sang ginlampusan sang biktima sang tubo.